kasama. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamugid nga salamat. Brigade in Action. Programa nga gindihon sang Trioter Brigade para ipalabot sa inyo ang mga balita na hanungod sa aton Armed Forces of the Philippines. Impormasyon, accomplishment, issue, opinyon, kag serbisyo publiko. Brigade in Action. Mabatian diri sa Action Radio. Okay, oras subong sa bugos nga Pilipinas, nagdangat na kita sa alas 10, 3 sisang aga. No, welcome naman mga kabyanan sa aton palatuntunan ng inyo Brigade in Action. Mabatian alas 10:30, tub-tub alas 11 sang aga, dirigid lamang sa Action Radio Bacolod, Pizza 15 kita subong. Adlaw sang Domingo, no? Bulan sang Mayo tuig 2022. Kami naman ang makaupo ninyo sa ini nga programa, Sergeant Kikana Linia sa 32nd Civil Military Operation Peacemaker Company. Kang akon nga gwapuhon kag maalwan nga sparring partner, no other than kay Sergeant, tingin niya may agastar na ng mga sokentik palamati sang Action Radio Bacolod. yes, ang makaupo ninyo sa isa ka oras naton nga pagpangalagad sa kanginan. Actually, mga kabyanan, nag-advance kita sa 30 minutes, no? Mag-aay na aton nga program alas 11 kay may ara kita base karon may live coverage no sang NBA I think may bisita si Boy Yes. karon nga kuan nga importante nga tao, so kuno niya karon ining asikasuhon niya sa Yes. alas 11 sa oras ng alas 11. So, kita advance kita subong alas 10 para magaling natin mas manami ini tungod kay medyo lawig-lawig ang aton Aton oras nga subong oras nga adlaw. So, matagaan tagid sang mga ideas ang aton yes, mga mga maayong balita kag mga information. No, so karon no may dumi ginabit-bit si partner ko Sergeant Kenya do may bati ko may parapol ni siya eh. Yes, sa aton mga ka-action no kag mga soking ating palamatig idriya sa probinsya sang Negros Occidental no. Ang 303rd Brigade may ginihimo subong nga mga parapols. Yes, no? wow. So para sa tanan niya hindi para niya sa tanan nga mo likes and follows sang Brigade Facebook page Yes. no. Ang ngalan sang Facebook page sang aton nga brigade amo ang 303rd Infantry Brigade page no. So sa atong mga suking ating palamati pwede ka mo da mag-follow then ang criteria da partner amo ni say no. Sa isa ka semana kung sino ang pinakadamo gin-like nga Yes, wow. post sang page namon amo na sa ang makadawat sang tawag naton ining Prize. prize Yes. ining mug no? Ano na Kita sa nga mo- prize partner? Yes, mug no. Ang Wow. amo ni sa ang official mug sa 303rd Brigade no may logo then nakabutang kun diin ang address ni kag syempre may may mga motto no. Wow. So dire logo sang 303rd Infantry Brigade nga page no, then sa likod ang mapa sang pinalangga tang isla. Yes. no, so, ang Negros Island. Negros Island. Yes. Then syempre hindi lang partner ang kuana ang ang ilang madaw kundi may araman sila t-shirt sang Yes. 303rd Brigade. So ipakita naton ano sa expandix ni sang tawag sini kung Yes, hindi oh. mainat Do dry fit partner dry fit. ano pang Dahil hindi ko athletic. kabisado ang Yes, mga t-shirt basta makasoksok ko bayo okay na ko mo. So nakabutang partner 303rd Brigade. Wow. Mga ka-action na 303rd Brigade no. So pili lang sila may large, may medium, Yes, may oo. small no. So ang bargain naton kung sino ang pinakadamo nga na likes Yes, nga mga post sang 303rd Brigade amo na sa ang magadaog no. Yes. So may ato-tato subong sa brigade nga gamonitor Yes. nga giniisip niya gid kon ini nga taho pila na ning na like niya nga mga post sang aton nga page no. So kuno niya na isa-isahon no, isa-isahon niya na kung pila kon halimbawa taga Bacolod so Yes, pagka oo. next
next Sunday, pwede naton ilawagon kung sinong nagdaog. Kag pwede naton idulong sa ila kung lapit Yes, man lang oo. sila or either pwede naman nila kwaon diri sa aton sa Action Radio. Yes. So ang mga ka-action tada nga gusto makakuha kuha. sini Yes, no? oo. sang t-shirt kag mug no sang 303rd Brigade. So kadto na kamo sa page sang 303rd Infantry Brigade. Yes, Then follow nyo. Then likes nyo man, Yes. then likes yung mga kakakuan, ang mga post da. Oo, o pwede man i-share nila partner, Yes, no? pwede man nila gid i-share. Kag diraya sa page naton yung partner, ang gini pagwata da, amo na yung mga good information, no? With regards sang labi na karon trending partner ining mga garali-rally bla. Yes, oo. Aton may topiko ta na May karon, topiko ta na partner. karon. So tagaan to sila idea sa diraya sa page ni-post naton kung ano bala ni sila, no? Ano blang pwede naton mahimo para mabuksan naton ang una-una nila. Yes, oo. Mabalaan na kag mabalaan nila nga ay daw alang-alang gali kami nga sige gali kami sinupod tapos daw delikado ang amon pagkatuan. Yes, So ay, hindi lamang hindi lamang sila makakuha magkag t-shirt, makakuha pa gid sila ya ideas. Oh, yes, no? may Mga information. and Partner, information. ang ipamangkot ko na lang, mga saan una mahibalan ang By magadaog? next Sunday. Every week may Every mga week may aram. pareos. Oo. Wow! Kung hindi ka galia, bali isa lang ang pwede Isa lang. makabil. Okay. Kinanglan naman gani sa mga Oo. action naton. Hindi lang nga page sang 303rd page man sang Action Radio, dapat Yes. kano nila. Para hambagan naton combine, no. Para hambagan naton every Sunday may ilawagon kita nga winner. Yes, oo. So every Sunday man kita magatag sa amo sini, no. Yes, no. Iatag naton sa ila partner Oo. ang Facebook page ng 303 Brigade. So Oo. pwede nyo i-search sa Facebook ang Brown Eagle and then ang 303rd Infantry Brigade. Actually, partner, ang Brown Eagle, puno na gina sa San Yes, Friend, oo. no? So, hindi na gina sila kasuluda. Yes, Diri na lang sila Sa 303rd. sa 303rd Infantry Brigade mag-follow. Yes, oo. Para, hasta pila ka milyon, pwede na day, no? So, no, ang ato gini-invite agad, ang ato mga soking atig palamati, nga, kadtuan nyo na, subong kung i-search nyo sa Facebook nyo, ang 303rd Infantry Brigade page. Kag kuti-kuti na kumada, para pag gusto ko May na like. nagapamangkot partner, pwede ko na mag-avail ang tropa. Sa tropa. Sa tropa daw. Pwede siguro. Pag-usapan lang namon na, no. Ang namon na namitingan amo ang mga listeners naton. No? Sa mga tropa, may ara na ya. May ginihatag ta sa Yes, tropa mo sini. Ang technical gani gayuhom sa siram namin ko ibilin siguro na, no. May mangkuton ko lang danay ang nagatag sin. Yes, Nagpaulam sini sakon kung pwede ni ibilin karon. Manami, no, partner? Oo, namin na gainat ni sayo. Kag niya tapos mo ni sa laba partner, pwede mo pugaol kag yamamo mo na sa hangin, no. Mamalada yun. Pwede mo masuksok Ang gina-target ko na partner, ang mag mong. Kaya hindi ka pangapi ko yung aga. Yes, namin na sa samtang ginikapi mo dumduman ba lang ay may 303rd Brigade Yes. dire sa aton area nga nagapangapin para sa aton pumuluyo nan. Amo na sa pinakanami So kita. mga suki na ton nga tigpalamati, no, sugod subong, no, monitoron nyo na ang mga post sa 303rd Infantry Brigade, no, pagkakita nyo dayon basahon nyo or lantahon nyo ang ilang mga gina-post or amon gina-post, tapos no i-like nyo dayon, hindi ka mo magkalipat mag-like. I-scroll nyo, Paano na tapos partner, like, ang pamangkot pagit partner kung magpatas be. Kung magpatas kung titagaan ta sila duha. Yes, Oo, isa-isa sila. gali, Oo. no. Ikaw nga halimbawa, tatlo karon dan nagpatas, tatlo Tatlo man. Ayuon ko na lang din dito sa Yes. Bayaban, sir. Tatlo nagdaog. Ay, shout out gali kay Sir Bayaman. Kag kay syempre sa atong Brigade Commander sir Mayang Aga kay Brigadier General Inocencio Yes, Pasaporte. And syempre si amon XO nga nagapatamayaw Yes, man si Lieutenant Colonel Arnel Calawagan. Sir, mayang buntag dia kanimo kay si sir. Yes, Kuno sa Bisaya ni sa. Maka-intindi ni sa Ilonggo kay intindi ni sa Cebuano. So Kagan sa tropa dira sa 30 seconds Civil Military Operation Peacemaker Company nga sa pagmumuno ni Captain Briar Jarton Tijado. Sir, good morning gid ka sa tropa naton dira. No, so partner, no, before kita mag sailo sa aton yang ilustroyahan atong i-mention mo a while ago partner nga ining mga kabataan bala, no. So sad to say natapos ng election, natapos na ang pagpapili sa mga kandidato naton, no. May nagdaog na, may nagdaog. gi-declared na may napirdi. So sad to say may ara gidya basta may partner, may pagpadalagan, may ara gidya may madaog, may ara gidya nga mapirdi. So congratulate tagid gali ang nagdalalaog sa election. No, ang napirdi, so better luck next time kag
hopefully hindi ka mo sawa or mag-untat sa paghatag serbisyo publiko Oo. sa aton mga pumuluyo. Kung wala ka man madinalagon sa ining election, pwede mo man sa madaso naman. Ipakita naton sa aton mga pumuluyo nga sincero kita sa pagbulig sa ila. Kay mismo ang taho niya ang mag-decide kung si sino ang ila pagabutuhan ng mga naton partner, taho na ang nagpasya. No? Kag ang konsinaya partner, ang isang mga naperde bla, hindi naman kinanglan nga balon naton yang kinanglan naton magpungko para Yes, correct. makabulig, no? Oo. Ang bisan hindi ya magsulod sa politika kun may ginahatag taya nga kuan sa aton nga kaugalingon, no? Pagiging maaluwan, no? Yes. Pagbulig sa aton pumuluyo. Inaya hindi na nakinanglan nga magkuan. Pero ang bagaling nila mas nami kag magdamo imo gid mabuligan kun Yes, oo. kun makapungko ka. So ang kuan lang sina sa mga naperde, ang balon nato niya ipakita nyo gid sa tao kung ano ka mo kasinsero kay hindi na lifetime mong pagdaog, may ano niya, may tatlo lang katuig. So yun ang ambal gani isang akon nga iloy sa una partner dumduman ko na sa ambal niya ikaw kay ari ka lang man di sa aton. Para palang gaon ka sang imo mga hinablos. Yes. Pag mag-edad ka na, no, hindi ka nila pagkalipatan, kinanglan subong palang mananom-tanom ka na sa imo nga mga hinablos. Yes. Yan. So amo na ginhimo ko nga may mga surprise ko sa mga hinablos ko, may mga gimmick ko. So makita ko man ang ang balik nila nga palangga sa akon. So tama ang akon nga iloy nga kinanglan mo mananom-tanom. So amo man na nga samtang layo pa ya ang election, kinanglan mo man anay mananom-tanom kay ang gamay mga bulig sa tawo, hindi na nila yung pagkalipatan, dako na yung ano Yes, sila. oo. Ay, ini si Sergeant Gikana. Butuhon ta ni. Himo ka na gali partner sa ikapamayo sa Yes, mga oo. pumuluyo. Hindi kay magpakita ka lang yan sa tao nga maayo kag kung election magkakasakos na. election Ay, na. hindi pwede. Hindi na no? pwede. Hindi Kaya ang na- tao hindi sa ka buong na partner, mapigilan. ang tao sa buong abi partner, ano na mata na sila tungod sa social media. Yes, No? Mabalaan na nila kung nausog aning marites tungod sa social media. No? Yes. So, nabalaan na sa tao kung iniblang nga tao makita ta lang ni kon election iniblang nga tao bisan hindi election kabulig so gatatak gina sa ila nga paminsaron nga ay amo gini ang akong butuhon kay makabulig gini sa tanan hindi lang sa pipila kundi sa tanan. So Yes. kita mo nagresulta diri sa aton sa Bacolod may nagbag-o, no, sa iban man nga lugar may nagbag-o man Yes. nga mga nagdaog, Nagdaog. no? So kag isa pagit partner diri sa aton sa Negros Occidental sa kabilugan na sa Negros Occidental nangin malinong Yes, ang correct. nangin malinong ang aton eleksyon, no? Wala sa ambal nga ang ano ni ining mga supporters ang isa ka kandidato kag ang supporters man sa isa kandidato nagdinumugay, no? Yes, Wala na yan tabo sa Mindanao kag sa north part sa Luzon nagkatabo na yan nga daw nag-inanuhay gid ang mga supporters, Yes, no? bangod sa, So diri sa aton dako man bulig ang aton nga pagpanawagan, no, sa radio, sa mga post naton sa aton mga pages nga dapat mangin malinong, Yes, no? Diri sa aton makita naton kuan gid inang totally matawhay kag gini pasalamatan ta na. So speaking sa kalinong partner, so ang aton nga Brigada Commander kay Brigadier General Inocencio ay pasaporte nag-extend man sa iya nga pagpasalamat kag pagdayaw sang aton nga mga kauturan nga mga Negrosanon sa pagsuporta sang natigayon nga successful nga national and local election. So far partner, no, ang tama tong yambal mo nga diri sa Isla sang Negros is wala gid sa nagkaroon sang mga untoward incidents bala partner, no. May ara man mga gagmay lang mga technical nga mga limbawa katong partner nga na monitor naton may mga vote counting machines nga nagkalapalyar pero agaran na tagaan dayon sang solusyon to or na kayo dayon. So overall, no, wala gid sang may naitabo blayang pinatsanay, no, inaway ang tatama tong yambal mo nag-alsa ang piyak nga supporter sa kandidato, wala diya sa bugos nga Negrosano. Namo nang ipadayaw naton nga mga Ilonggo wala ya nagkaroon sang ilinaway Yes, diya. kag napatunayan sing Ilonggo ang kasabihan Yes, kumbaga nga ang mga Ilonggo kag ang Negrosanon mapinalanggaon. Yes, mapinalanggaon. Napamatunan nila sino nga eleksyon nga kita mo wala mo bisa malo sige suportaran nyo lang Yes, niya nga politiko suportaran mo nato niya amon politiko. Hindi lang tayo mag-away. Yes. Yung pamatudan sa mga believe ko sa Negrense. Og yon Negrosanon. Kag ano kag
subong nga election partner, nakita mo perti kadasig sang kumilik, no? Sang result ara dayon. Amo kay hambal naton kung hinay ang Ang result. konsang result. Kung gisa ang letter A, Oo. gakadto paglabot sa punta ga letter B Oo. mo letter. Oo, yes. Kung dugay makalabot mo sa bang Correct yan. dasig. Ako ang hidjay ang manami. Kaga Manami. preparado ang Comelec partner kay ti isang una ya ang mga tradisyon naton nga pagpapili sang una may style pa to ya sang una nga ma-brand out. Pa, ang ini nga kandidato abanse pagkasiga ang isa na to yung nagabanse. Yes, May mga amo nang tawag lang sang iban mga magic. Magic hand. Subong niya wala kaya mga BCM naton mayara na yung nga in-plug or naka-plug in yung mga battery. Biskan mag-brand out pa daya, ya ma-count gid ya. Kagkaroon nga election partner wala ko sang nakabati kami nagtabla. Yes. Alain sa nagliga tong election nga I think part sang May ara Luzon. partner. Nga gintos coin nila. Yes, may ara Nadumduman mo, partner gintos nga coin nagtabla. nila. I don't know sa buong election wala pa ko sang nakon nga may nagtabla. Sa part sang San Enrique may nagtabla. May nagtabla. I don't know lang kung legit tong information kay nakita ko lang sa Facebook. Nakita ko sa nga may nagtabla. Okay, pwede na yang itos coin nila Itos mo coin na lang, no? sa lain nga pwede nila itos coin. Pero kung makita partner kung malibawa nagtabla ka mo tapos toss coin ka mo meaning to say nga fair ka mo ang Yes, inyong oo. unfair ang inyong ang inyong pagpadalagan. Oh. Okay, wala isang pagtas coin to partner na magdawto mo tumunog hanta. Correct. No, Okay. partner, oras naton subong alas 10:28 no kadasig sang aton nga inuras no. Maga-break kita mga kabyanan pagbalik naton aton ni ilusuryahan ining ang nahitabo bala sa mga kabataan naton nga kung sa diin nga hindi bala nila mabaton partner o hindi nila mabaton sang ilang ego nga may ara na yung nagpungko na presidente. Actually partner, ining ginihimo nila abi. Actually wala ni sila idea. Yes, Kung- correct. Oo. Kung nga man ara sila dira. Kay dala ni sila sa bugso ng damdamin kumbaga. sa no? ego nila. So, ang atong kabataan, blanco sila sini, pero tagaan ta sila idea. Yes, oo. No kung nga man nga makuha naton nga iyas ang armado nga mga diskarte ining Yes, correct. pagsulod sa mga bluto sa eskwelahan, Yes, pagpangita sa mga bata. Tagaan ta sila idea kung Yes, paano mag-recruit ang armado Yes. sa mga kabataan naton Oo, sa sa mga eskwelahan, eskwelahan. no? Paano nila manyuberon kumbaga ini mga kabataan naton kag maakig, no? Correct. Sa aton man nga gobyerno. So or istoryahan ta na after sa aton partner. Yes, no. Standby ka mga kabyanan, magabalik kita sa pipila lamang ka mga importante nga pagpanumdum. Standby. Aray pero di Presyara tayo, presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kagayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig. Kita mga kabyanan sa aton na palatuntunan Brigade in Action, dirigid lamang sa Action Radio Bacolod. So partner aton na nga topik ko sa subong ining ang pamaagi bala nasang mga pagpang-recruit sa mga aton mga kabataan, specifically sa mga eskwelahan, no? Ining pagpang-recruit sa mga New People's Army, no? Kung paano mga pamaagi nila. Yes, partner, alam nakita naton sa mga balita sa mga TV, sa mga social media karon kung sa di may mga kabataan nga arab la sa guwas ang panimalay nagakuan sa mga dalanon, no. So ang hambal tagina nga actually ining mga kabataan wala ni sila kabalo nga nagamit sila, no, nagamit na sila. So may mga pamaagi ang armado ang Communist Party of the Philippines, paano nila paakigon ang mga kabataan, paano nila ma-recruit ang mga kabataan. So
So ang ila sinang style partner, no, asang mga armado, simple lang. Hindi mo na sila mahalata eh. Hindi mo sila mahalata nga lain sa iba nga, oy dali di rekruton ta ka. Yes. Tay kun mag-amo kasi na sa isa ka bata ya. Ano na siya ma'am, ay hindi ko yan. Hindi ko magupod. So may teknik ni sila. Una gina nila nga gihimo na ining mas action, no, mas action no. Diri nila gini pagwa ang mga kabataan sa pagrally, no. Ang isa na nila ginigamit ni issue da mo ang matrikula, mga tuition fee, no, gataas kag iban pa nga problema sang eskwelahan, iban pa nga problema sang pungsod Pilipinas. Kumbaga ginidabok-dabukan ka lang danay. Yes, O dabok-dabukan ka lang anay pag makita na dabok-dabukan ka nila. So makita na nila sa bata nga daw may interes ang bata, no, ipakita man na nila nga daw may malasakit man sila sa bata, no, may malasakit no, sila kumbaga sa bata. concern sila sa imo, concern ang bata ya makita sa bata nga ay nga tao concern sa akon, masalig na sa ang tanan nga ginihambal sina sang tao sa iya gini mahuo gina sa mahando gina sa, no. Yes. So as ang amat-amat yan nga madala ang bata, no, kumbaga kung opdon niya na anay, mamahaw, kung ano, damo na sila discarding, hindi mo sila mahalata. No, mas action ginang una nila. So, ikaduha, amo ni sa partner ang ginitawag nga gapangita sila sa mga bata nga mga agresibo. Agresibo. No? Ining mga adventurous nga mga kabataan. Kumbaga, may ano na sila eh, may tao na sila, may mga lookout na sila sa mga universities, no? Sa mga high school nga mga eskwelahan. May mga lookout din na sila. Kumbaga amo nang ila marites, no? Ila na marites kumbaga igatan-aw na sa mga ay nga bata. Anong background sini nga bata may targeton ko potential na. ni. Problemado ni sa iya pamilya, wala ni sa sang inang mapangayuan advice palapitan ko ni sana or istoryahon chika-chikahon asa mag-open ng bata ti pakita mo na nga concern mo sa ay dai hindi mo kamo ni sige ibuligan mga amobla na nga mga istorya. So pag nakita na nila partner inang ilang nga mga kabataan yung mga ini agresibo kag ini daw may chance nga makuha ta, no. Ilan na nga kunon dandahanon, no. Tawag diri ining amat-amat na nila nga pagwaan sa mga problema, no. Yes, oo. Matamat na nila, no. So tapos kung madala na hindi lang na ambal hindi na totally partner nga tanan ng mga bata ilang isa lang na danay, no. Yes, oo. So pag ang bata grabe na gid ang salig sa ila. Grabe naman ang pagtuo sa ila, daw santos tigid pananawan sang bata sa ila. Labi na ini mga bag-o pa bilang nagsampa sa eskwelahan. Mga first year, First mga year, freshmen. no? Okay. Tapos, kay tikon pa na mo, kumbaga wala pa na idea ang bata sa eskwelahan. Kung mag-o ka pa lang sa bagong atmosphere, bago ka pa lang sa lugar. Pag halimbawa ikaw, high school, nag-transfer ka sa college, kung ka pa na mo, kumbaga manigad-tingad ka pa, manigad-tingad ka pa sa palibot mo, ay magaling nga akong bagong eskwelahan, no? Wala ka kabalo nga hinitutukan ka na sang ilang mga recruiter, no? Yes. So, pag nadala ka na nila. Ini idea ni para sa mga ginikanan kag sa mga bata nga nagapamati subong sa aton nga programa, makakuha ka mo idea, Yes, no? Sang ilang nga pamaagi sa pagpang-recruit. Okay, no? So, ang sunod sina partner amo ni sang gitawag nga teach in. Halimbawa ako ang recruiter. Yes, Halimbawa, ikaw ang akong rekruton. Turo-tudluan ta na ka i-teach in ta na ka, no? So ang teach in diri na ang pag umpisa sang doktrina na. May mga doktrina. May mga doktrina na sa, no. Initudlo na nila ang mga doktrina nga problema nga giniatubang sang aton nga pungsod, sang aton nga eskwelahan, no. May mga issue na sila nga gamiton sa imo, no. Amat-amat na nila nga gini-twist ang isip sang bata. Tanawan sa kabuhi. Imbis nga makadiyos ang bata, imbis nga nagatutok sa iyang pag-eskwela, sa pagtuon niya, lain nga pagtuon ang iyang tutukan tungod na kumbaga na ibwal na ang iyang kasing-kasing ang iyang ang damdamin niya kung sa Tagalog pa mga kaaksyon, no. So ang bata nagtunga na karon ang paminsaron niya. Yes, eskwela sa gatutok sa iyang eskwela, at the same time gatutok man sa sang doktrina nga ginitudlo sang recruiter sa iya. Pero hindi pa na mahalata sa bata nga kundi niya pakadto. Hindi niya blanco pa na sa ang iya lang to yang gapati sa ginihambal sa ginisaligan niya nga tao. Okay, no. So pag naamat-amat na sang daw makita na sang recruiter nga ini pwede na hinog na sa. Luto na. Hinog na ning bata. Kaya ko na ni sabuyan.
kaya niya naman yung mga recruit sa ibang pang kabataan, no? Pili mo ni sa hambalon na tong ara dayo, inang nga bata dok tan-aw ko problema, istoryahablan asa. Kaya para mabuligan taman. Oo, nan. Kumbaga amon ng teknik nila, no? So pamati gini nga ton mga iloy kag amay kag kabataan mismo. So sang hambal naton hinog ng bata nga may kaakig na sa kaugalingon, kung gisa mamit lang ng bata mo, wala gini kwansi mo ini dapat anon tani. Dira na nila din makita nga ini ibwal na ang bata. So sudla na dayon na nila, amat-amaton na nila pabasa sang ginitawag nila nga arak. Arak. Yes. Ining arak, amo ni sa ang ginitawag sa Tagalog, tawag niya araling aktivista, mga ka-action. Arak na in short ang ilang kwan. O kon ang isa pa maliban sa arak partner o kon araling aktivista, may isa pa ginakakurso ang ginitawag nga MKLRP. MKLRP. Tandaan nyo ni mga estudyante ang meaning sila ang maikling kurso sa lipunan ng Rebolusyong Pilipino. Yan, libro na sa. Nga dira gini day ari basaha dayo ha. Nang kumala ka daw obra basa-basaha lang ni. Yung bata ya sang high school ta kag eskwela ta sa una. Hilig tay magbasa mo. Basa ganito sang una kumix ka gini. Ano gani Nang kwan, nang may mga nobela bla. Mga nobela yes nang ano gani. Pakitbook. Hilig ta sina mo sa una. So pag natudloan na nila o kung napabasa na nila sang ining araling aktivista kag ang maikling kurso sa lipunan na Rebolusyong Pilipino. Diri na ni dayon magwa ang ginatudlo nila. Ang ginatudlo nila nga ang halambalanon sang armado, Ang halambalanon nila diri na ni magwa kag ilan na ni itudlo sa kabataan nga ang tanging kasagutan at solusyon lamang sa problema o kung sa lahat ng problema ng ating bansa ay ang digmaang bayan. Kung sumbaga sa Ilonggo mo lang ang pinaka-solusyon o kung ang sabat sa problema no sang o kung ang sabat sang tanan nga problema sang aton pungsod. Kag sang aton nga mga pumuluyo amo ang away banwa. Away banwa. Kumbaga kuno ni sa baga ano na iti kay balon na naman bata no kinanglan naton mag-alsa. Kinanglan tayo mag-alsa kay para ang problema sa aton pungsod masolusyonan. Yes. Amo nang kon nila. Ting bata pag mabatian niya na nga bali tama no. Kinanglan naton nga mag-ibuwal. Kinanglan naton magrevolusyon, no? Kay para masulbad ang atong problema. Pero ari tandae mga ka-aksyon, wala sang problema, wala sang isa ka problema nga masolusyonan sang isa ka problema. Biskan diin ka mo magkadto. Kay ang problema hindi niya solusyon ang problema pa. Ang solusyon niya sa problema, mangita mo paagi. Solusyon. Kung may problema ka, pangita mo solusyon. O hindi kay ang problema mo, isolusyon mo yung problema. Balik mali, no? So dira na no? Pag napabuhi na nila sa bata, inang ambal na ang pinaka ano lang gid, ang pinaka solusyon amo ang digmaan bayan o kun ang away banwa. Dira na dayon magsulod ang pag uyat-uyat armas. Uyat armas na no. Kumbaga protestingan pa na nilang bata danay kung ini kaya yang kung porsigido ni sa interesado sa mag-uyat armas kay mayarong gisa sila ma-recruit partner nga mahalata nga pag amo na gani dira na nga part sang ila recruitment ang bata gatras na. Gatras ay hindi ko kay delikado na. Pero ang may mga bata nga gusto nila nang interesado amo na dayon ang ila ipadayon. No so pagkatapos na ari na. Okay. Pagkatapos na sang inang napagwa na nila sa bata ini nga ang rason lang gid amo ang away banwa. Ibuwal ng bata, akig na gid ang bata, no? So dali na nila mapaupod sa rally o diri na ta karon. Ari na. Join rallies na. Join rallies na ta. Kita naton subong sa mga social media, sa mga TV, o kag kon sa mga balita sa radio, social media. Nga may mga kabataan nga ara sa dalan, no? Nga nagasinggitan, no? Makita mo ila placard. Mahalata mo na karon nga member na sa tungod may ara na nga placard, may isa ka placard partner nagaputa. Palayasin ang army at kapulisan sa mga nayon. Ang pamangkot na sino ibulos mo na karon. Ang bala palayason ang army kag pulis sa mga kabaranggayan. Ang pamangkot sino ibulos mo sa barangay. Ngaman may ang ginapatihan nila. Yes, ang ngaman may bit. Wala pa na partner nga ambal nga abi nila hindi wala naman sa kabalo nga may armado nga ano na sila sa armado.
Ang pamangkot da question mo, sino ang ibulos nyo sa barangay karon? Kaya hindi man kamo gusto sa pulis kag army. Dira na karon mag-question ng bata. Ay tuod no sino nga ton nga Ibulos. ibulos. Oh, dira na nila mahalata. Karon, samtang wala sing kapamangkot sina partner, na sige na sila paninggitan, no? Mag ano na sila padayon. Joint rallies na. Amo na ang pinakauna para magtaas sila sa ginitawag nila nga pakikibaka. O kung makita ka na sa mga recruiter nga sampa ka na sa stage, gauyat ka na microphone, nagapaninggitan ka na nga daw mabugto ang imo da nga ugat. Oh, hambalon sang recruiter. Sakto na ni, perfect na ni. Kaya tanan ni Luto pasampaw. na gid ni. Lutong-luto na ni. Hindi na ni sa habal. Kung sa mangganim nugpo na ni. Oh, so score na nila, no? Ang bata yaw nagapokus lang to sa kaakig. Wala pa na nagakuan nga mag-impisa. Wala pa na. So sa tuman nga kaakig sa bata, no? Siyempre may expose na sila karon sa rally. May isa pa gid na sila ka technique partner. Pahugon nila ang bata. Maliban sa gusto niya sa bata nga na magsampa, may ara na sila technique nga pagtanaw nila nga daw hindi ni magsampa. Pahugon nilang bata, aryo ambalon sila. Ikaw nakita ka sa oy day. Amo ning style mo, day po, nakita ka tuto sang army kag pulis, sang garali ka mo. Oo, ginipangita ka karon kay Wanted. ikaw gitong naninggitan kuno ti. Anong pwede tanay mo? Anti kulba ng bata, mambal. Ti, sir. Ano imuunta? Anong imuunta? Oh, pag makita ang reaction sa bata nga daw gasala kag nervyos, sikretuhan niya na dito ka sa aton mga kaupod. Safety ka dito. Uy. Nan. Siyempre ang bata kay hadlok nga hadlok sa pulis kag army. Oh, abi niya guro dakpon sa nga hindi man sa dakpon. Ginhimuan sa istorya. Sibat sa Babaw. bukid. Pag abot sa bukid dito na may doktrina na. Sige na nila doktrina ang bata para mag-uyat na gid sang armas kag magkontra na gid sa gobyerno. Amo ang mga teknik nila, no? So may arap gid sila sa isa ka diskarte ni ginitawag nila community exposure. Immersion. Amo ning pagsampa na gid sa legal front nila, no? Ning makita mo na nga ara na gid sila sa mga organization nga isang armado. Kung tawag nila legal front, ako wala ko gatawag legal front mo. Ako ya ang tawag ko ni sa mga legal front nila amo ning nga mga grupo ang pangguba nga organisasyon. Pangguba basta na guba pa. pangguba sang Basdamlag nga mga organisasyon. Pangguba sang mga Basdamlag sang bata. Ining mga kwanto. So pag ato na sa babaw mangin kumbaga sa Tagalog, ganap na sila nga kasapi o na. Purely kaupod na gid sila, no? Ano na gid niya, full pledge. Full pledge na gid sila nga armado. So, malipatan na sa bata ang iya handom. Malipatan na sa bata ang iya nga ginikanan. Yes. Malipatan niya na iya maamigo. Ang iya lang na sinapokus mga ka-aksyon among awayon ng gobyerno. Ang tanan nga kontra nga ang tanan nga organisasyon nga ara sa gobyerno natong kontra. Sa gobyerno. Halin sa army, police, sa mga sektor da sang agencies. Agencies. Sa government. Kontra na. Amo na ang pananaw niya sinaya kaaway na gid, Yes, no? Tungod kay na na gid ang yang utok na naluto na gid naluto sang doktrina. So wala na sa sang Ginoo. Wala na sa sang pagpalangga. Ang bilin na sa iyang kasing-kasing kag sa iya kagalingon amo ang kaugot. Kaugot na lang gina. Kay kinanglan ko ni akong armas. Ibato ko ni tungod sa ginitawag digma ang bayan. Amo na karon ang iya nga madugay kag madugo nga away banwa. Nga kwan. So diri makita ta na sa mga kabataan naton nga kung isa garali kasinggitan maluoy ko. Balog ko gapamati man ni sila, gakaluoy ko. Hambal ko nami ni sila istoryaon kag ipinsindigit ko ano ang nga man ara kada ano ang hindi mo na kinahanglan pamangkoton pa nga nga sino nagtibong si muda kay kabalo ka na sa pamagi sang armadon mo sang armado mo ang imo tada kabalo dai kabalo isa ka sa giniamat-amat nila doktrina gagubon ang imo nga boss damlag hindi pa na magpati kung ang pananaw niya na simo kaaki gyapon pero di ang balo mo sa sige lang kung amo nang imo nga pagtuo maabot ang panahon nga pagahinulsulan mo na tungod kay mabatyagan mo kag ma-realize mo nga sala gali ang tao nga ginpatihan mo. Kung ulihin na ang tanan. Amo nang aton nga sa mga kabataan
before ka mo magpati sa mga naga-udyok-udyok sa inyo para magpaninggitan, Correct. balikdan nyo danay ang inyo ginikanan, balikdan nyo ang inyong mga utod, ang mga pure nga nagapalangga sa inyo. Kay inang duso sa inyo, kang nagapakita sang concern sa inyo, pag abot nyo kamo man disgrasya, simba ko lang, kung ara kamo sa sulod sa mo vlog, hindi na iya magpakita sa inyo. Hindi na magpakita ya. Ang tangi nga purely gapalangga sa inyo, amo ang inyo ginikanan kag pamilya. Yes. Hindi nyo pag-ibaylo na sa kunwari concern sa inyo. Kay hambal ganin naton ang pagmahay ara gid sa uli. Kag hindi nyo gidulaon ang Dios sa inyo nga kasing-kasing, no? Kaya hambal ganin naton basta nga ang Ginoo ara sa imo kasing-kasing kag sa imo nga isipan, wala sang demonyo nga makasulod sa imo. Yes. Tungod kay ang imo lawas Luwas. ginihakos sang espiritu sang Ginoo nga kaayuhan. No? Wala sang demonyo. Tandaan nyo gid permanente once nga may ara nga mga style nga concern sa inyo. Ang inyo ginikanan kag Ginoo gid permanente ang inyo nga ulikdon, no? Kay para hindi ka mo masulod sang demonyo. Kay kun once nga magpadala ka mo sa mga sot-sot sining mga recruiter, dra gid maguba ang inyo best damlag. Example sa mga naguba ang boss damlag. Mga estudyante, mga estudyante, sila ni Rica Noily Monte, engineering students ng UP. Kita mo, gobyerno ang gapi eskwela, pero nabatas nila nga traidoron ang gobyerno tungod sang doktrina. Ari hindi naton ginitanan sa mga core of professor, no? Pero may ara gidya mapati man kita kag sindi. May ara ya mga professor. Hindi wala ginhambal lang tanan, wala talaga ginitanan. Kay damo tayo kilala nga professor yang mga maayo. May mga professor gidya nga mismo sila ang nagadot-dot sa bata. Nga mag-armado, no? May instances pa kung kaisa nga pahugon nga kung hindi ka mag-attend sa rally, bagsakon ka. Bagsakon ka. Ma-pressure ang bata. Yung bata. Ang iyang psychological pressure sa. So pipila di ka mga estudyante, amo ni sila ni Rica Monte, no? Ang engineering students ng UP. Si Tanya Domingo, fine arts students ng UP, no? Madumduman ta, ara ina sa Facebook man ang mga kanila. Si Christina Puche, journalism students ng UP man, no? Maria Lorena Barros. BS Anthropology sang UP man, si Kimberly Jol Lunas, no, sang LFS, no, League of Filipino Student. Yes, ara na. Gilier Cadano, Josephine Lapera atong sa may Gabriela. Manila. Yes. Gabriela. Member sang Gabriela nga napatay sa encounter man, no. Si Miles Albasin nga nadakpan man diri sa may nakaptured diri sa ako nadakpan diri sa may Mabinay upod to sang mga armado. So makita mo nga ini nga mga kabataan dako tanin ning boss damlag kag dako kini maibulig nila sa aton nga pungsod Pilipinas tungod kay mga maalam na sila, no? Makaano sila makahatag sila idea. O galing lang tungod sa doktrina nga ginitawag naton nga pagpangguba sang boss damlag sang kabataan. Amo ni nga natabo sa ila. No? So, ang ato niya, wala tada labot sa ginitawag nga rally nila regarding na sa nagdaog nga presidente kag sa naperdi nga presidente, kita ya sa army neutral kita, no? Pero ang ato nila makita dira, ang balgan inaton, no? Ang pagsinggitan nila sa dalan regarding tong gindaya sila, partner, may hambal ko na, may dugang ko na. Kung tanaw nyo nga nadaya sila. File ka mo sang proper nga case, no? File ka mo sang proper nga reklamo sa Comelec, no? Hindi nyo pagdalon sa dalan. Kaya nga man, hindi lang kamo ang nagagamit sang dalan. May mga salakyan may mga kauturan kita nga nagatrabaho. Nga kung hindi da kaagi sa dalan, malit sila sa trabaho nila. Mabawasan ang sweldo nila. Tawag diri problema pa nila, no? File ta sang saktong reklamo hindi na kinahanglan nga isinggitan mo sa dalan. Kaya ginipakita lang naton nga hindi lamang pipila ka mga tao maperwisyo kundi damo pagid. Kiti harangan mo abing dalan. Yung mga salakyan da karon hindi nakagi. Ang aton mga driver imbis nga dako kita hindi na kakita sang kwarta tungod kay hindi naman sila kaagi. Wala naman sa masakay sila kay hindi sila kalabang. Correct. Isa pa nga ang idulot sina amo ang
ang hambal ko gina ang maliit ang mga empleyado naton. So damo sa maperwisyo once nga sa dalan nyo na dalon, no? At Ini sila amo mismo partner nga kumbaga imbes nga i-eskwela na tani nila or amo nang time nga idugang na tani nila nga magtuon sila ka para magkaroon sila sa mayo nga boss damlag, wala na kati ara na sila sa dalan. yes, oo. So aton ideas man lang ni gamay man lang ni nga hambal ganina to na issue nga aton giniano sila. Pero paminsaro naton sa mayo. Yes. Paminsaro tagit sa mayo kay nga man hambal ganina naton hindi kita magpadala sa bugso sang ating damdamin kung sa Tagalog pa, no. So inaya sa mga rally ila na ya karapatan nila pero igamiton sa sakto nga pamaagi ang reklamo, hindi kaya hayluhon mo ang tao nga magkatod sa rally kag tawag diri ini nga isturbuhon mo ya ang nagapangabuhi sa dalanon, Yes, correct. no. So amo lang na partner ang akon nya nga ma-share sa aton mga kautoran. Kaga maidugang taman minsay partner sa ginikanan kag sa mga kabataan, no. At ang may mga kabataan kita nga ambal mo gani nga wala gidya idea sa mga muna nga mga bagay. So ang pinakamayo talang guro nga buhaton na partner, no, bilang ginikanan kag guardian sa ngaton nga mga kabataan, no. So ibaluon naton gidya ang kung ano ang ginapanghimo sining aton mga kabataan kaya ang balgani naton nga ara ang hinulsol sa ulihi permi mong nga ay tani si Toto si Inday, no, nasalbar tapatan sa mga muning mga bagay nga narekrutar sining pamaagi bala sang ang Sang armado. mga armado. So sa mga kabataan man, no, ano na lang niya, no, do tawag balang ang paminsaro na lang naton ang kabudlay sang ginikanan yung ay paskulahon kamo sa maayong mga eskwelahan. To tani ang ibalik na lang bala ninyo, no, kasi nanay nyo gapang labada pa permi, no, si tatay mo ga pang misak pa kahoy or ga panarbaho pa kung sa diin para matagaan ka lang gid sang maayong edukasyon. Tani ang ibalik naton sa mga ginikanan naton bilang Kalipay man kabataan sang o ang ginikanan. kalipay sa mga ginikanan naton ang makaeskwela kita sang mayo, hindi kita magpadala-dala or hindi kita magpagarit-garit sining mga recruiter sang mga armado. So naibaluan naman ninyo, no, nga amo ni ang mga pamaagi sang mga armado kabay pa tani, no, magbukas ang inyong kaisipan nga hindi kamo magpasagay dira kan ng padala-dala, no. Kag ang text partner sa akon nga amigo mala. Hindi lamang mga profesor nga pipila ang nagahimo sa partner, may ara man yang mga bulutuhan gid nga mismo ang ginitudlo sa kabataan among pag-impluwensya sa mga estudyante, no. May mga eskwelahan mga nagatudlo sang enarmado. Like example tong sa Mindanao, bala partner. Yes, oo. Ano tong eskwelahan to? Tatlo ka eskwelahan to yung mga komunista ang ilang ginitudlo, no. So are sa mga kabataan, no. Samtang mag-ukay-ukay kamo sa mga page ang ining mga front organization guro na nila ang iniambal ang 303rd Brigade o kaya nyo, no? Yes. Para maka t-shirt ka mo, o sa o kaya nyo ang page ng 303rd Brigade na para makakuha ka mo fries. Hindi lamang t-shirt kag syempre may arat ang 303rd Brigade mug. Okay. So salamat kita. Good morning kay Ma'am Ana Sinoro, ari permit na nga naga-monitor sa aton. Kay Eddie Laos kay Jory ni Pumusayno. So wala nagkikita nagakaigo nga oras mga kabyanan, no. So kabay pa no ma-announce na naton sa next week kung sino ang magdaog, no, sana all. May t-shirt kag may mug. So dili lang kita kuto mga kabyanan sa liwat mayong aga kag God bless atong tanan.